Mga kapuso duha ka balay ginlamon sang kalayo sa sunog nga nagluntad sa Kalumpang Molo, Iloilo City. Samtang may sunog man nga nagluntad sa isla sang Boracay. Si Julius Bilacaol nakatuto. Kung hindi tungod sa mga parte nga konkreto, mahimo nga naupos gid ang duha ka mga balay nga ginlamon sang kalayo sa Zone 1 Kalumpang Molo pasado alas 12 sining nga hapon. Ang kalayo ang una nga natalupangdan sa mga pumuluyo sa balay sang pamilya Hardinico. Pagabot ko, may damo na may naguba dyan, nagkikuruluan namin sa mga balde. Sitwasyon nga, bigay dyan kalayo, sir. Duha lang kabata ang yara sa sulod sang balay sa nagluntad ang sunog. Ang mag-utod nga nagaedad sang 8 kag 4 ka tuig. Nasalbar man ang mga ini apang ang 8 ka tuig. Nag-angkon sang paso sa nato nga butkon kag sa Yaguya. Gani dali-dali nga gindala sa ospital. Mga eskinita ang alagyan pasulod sa nasunugan. Gani nangin mabudlay para sa mga bombero ang pagresponder. Sa pihak sini, pinaagi sa pagbinuligay sa mga pumuluyo. Ila na pahagan-hagan ang kalayo kag napunggan nga maglapta pa. Ang katupad nga balay sa mga Hardinico nga ginapuyan sa pamilya Glimmer, wala man makasalbar. Sa tungation, ang iloy lang sa pamilya kag 3 sini ka kabataan ang yara sa balay nga madasig man nga nakagwa. Nagtawag lang sa akong asawa ko kung muna may sunog bala. Naghingagaw lang ko puli. Tapos pag-abot ko, amo na niyo, wala na. Base sa investigasyon sang BFP, nagdangat sa 261,000 pesos ang halit nga gindulot sa sunog. Ginaimbestigaran pa ang gintunaan sini. Samtang makita naman sa video nga kuha sang residente nga naglabay lang sa lugar ang madasig nga paglamon sang kalayo sa mga pabalay sa barangay Balabag sa isla sang Boracay sa Malay Aklan pasado alas 10 kagabi, Marso 3. Sunod sa Malay BFP, masobra 2 ka oras antes napalong ang kalayo. 2 ka mga balay ang totally gutted, samtang 3 ang partially damaged. Sa inisyal nga investigasyon sang BFP, posible nga electrical in nature ang gintunaan sa sunog. Naglabot sa 337,000 pesos ang danyos nga ginbilin sini. Upod kay Hans Desierto, Julius Bilacaol. 1. Western Visayas.